magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta, buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand.
the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for everyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway, sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tao nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway, sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tao, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan, kagyari na kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat, ini ang inyo abyan sa kahanginan, si Sister Ameline B. Paglinawan sang Daughters of St. Paul. Malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Kasubong sang naandan, kaupod naton si Father Francis Perez, Kura Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag-welcome sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan, si Father Francis Perez, ang inyo abyan sa kahanginan, kag-alagad kon maigasugo. Sa gihapon, updanay kita sa pagtuon sa gihapon sa kabuhi sa aton suod nga mga abyan sa aton Ginoo, labi na gid bilang padya sa ang ila maayo gid nga pagsabat kag pagpangabuhi sa mga pulong sang Dios, kag subong man ila nga gintudlo sa katawhan agud sila mangin halimbawa sa gihapon sa bug-os nga kalibutan. Mga muyo kita upod kay Blessed James Alberione. O Dios, ginbayaw mo sa imo simbahan si Blessed James Alberione, isa ka pari, sa pagbantala sang imo anak nga amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Paagi sa madamo nga porma sang komunikasyon.
Kabay nga amon sundon ang iya halimbawa, kag ihalad ang amon kaugalingon sa pagbantala sang mayong balita sa bugos nga katawhan. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Hesukristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton karon ang pagsaysay sang kabuhi ni Blessed James Alberione, pari. Founder sang Pauline family. Kaupod sa sini nga mga foundation ang mga masunod: Society of St. Paul, Daughters of St. Paul, Pious Disciples of the Divine Master, Sisters of Jesus, the Good Shepherd, Institute of Mary, Queen of Apostles, Institute of St. Gabriel the Archangel, Institute of Our Lady of Annunciation, Institute of the Holy Family, Institute of Jesus the Priest, kag Association of Pauline Cooperators. Mamati kita karon sang drama sang kabuhi ni Blessed James Alberione. Si Blessed James Giacomo Alberione, natawo sang Abril 4, 1884 sa San Lorenzo Fossano, Italia. Kagidmunyagan dayon sa masunod nga adlaw tungod sa hindi mayo nga pagkahimtang sang iya lawas. Ang iya pamilya hamto nga Kristiyano kag hardworking sa pagpanguma sa duta. Si Miguel ang iya amay kag ang iya iloy si Teresa. Ikaapat siya sa anom ka mag-ululuton. Sang lamharon pa lamang ang iya edad, iya nabatsyagan ang pagtawag sang Dios kag handom sini nga mangin isa ka alagad sang Dios, ang mangin pare. Amo ini ang nangin direksyon sang iya kabuhi sa paglabot sang iya handom. Sang gabi sa paglipas sang ika-19 kag ika-20 nga siglo, samtang nagapangamuyo ang mga seminarista sa atubangan sang Blessed Sacrament sa paghimo sang Eucharistic Adoration, iya ginkabuhi sing madalom ang iya espiritualidad. Sa iya nga eksperyensya, nangin klaro ang iya vision sang palabuton nga misyon. Ang pagkabuhi kapag hatag sa bugos nga kalibutan kay Jesus, nga amo ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi. Sa madasig nga pamaagi, paagi sa paggamit sang moderno nga teknolohiya sang media of communication. Nangin pari siya, kaginhatagan sang inspirasyon sang Dios sa pagtuman sang misyon nga mangin founder sang napulo ka kongregasyon kag institutes nga ginatawag Pauline Family, agod sa pag-alagad sa simbahan kag bugos nga katawhan. Kag ini sila tanan nagalapnag sa bugos nga kalibutan agod mapaabot ang maayong balita paagi sa ila karisma. Si Blessed James Alberione nagkabuhi tubtob sa edad nga 87, agod tapuson ang mga buluhaton nga gintugyan sang Dios sa iya. Ginadumdum siya sa adlaw nga Nobyembre 26 sang tuig 1971 sa anibersaryo sang iya pagkamatay. Kaginproklamar siya nga biyato ni Papa Juan Paulo II sang Abril 7, 2003. Magapadayon karon si Father Francis sa ipagpaambit sang kabuhi ni Blessed James Alberione. Updan naton siya pagi sa pagpamati para sa dugang reflections. Labing hinigugma nga mga kauturan ang aton karon nga tagaan sang kabuhi, amo ang kabuhi ni Blessed Father James Alberione. Siya amo ang founder sang Pauline Family, one of the most creative apostles sang 20th century. Isa ka gabi, sang Disyembre 31, 1900, ginapamalandungan ni Blessed James ang encyclical ni Pope Leo XIII nga nagapangamuyo siya sa Santissimo sa sulod sang 4 ka oras. Nga tawag ini ang Adorasyon Nocturna. Sa kabuhi ni Blessed James Alberione, samtang nagapangamuyo siya, may nakita nga isa ka particular light, isa ka kasanag, nga nakita niya come from the sacred
host. Iya na paminsaran kag nakita ay ni nga obligasyon to do something for the Lord and for the people of the new century. Sang Hunyo 29, 1907, ginordinansya nga pari. Kag subong man sa iya nga pastoral exposure, nangin klaro sa iya ang kinahanglanon sa ginatawag nga Women Apostolate. Spiritual director siya sang major kag minor seminary. Kag subong man, he helped out with preaching, catechesis, attending conferences, kag subong man nagtuon sang civil ecclesiastical law sang simbahan. Para sa iya, ang Ginoo, para man sa Espiritu Santo, kag subong man sa kay San Pablo, ang nagdala sang moderno nga instrument of communication. Kag nagsulat siya sang duha ka libro, ang isa, Note on Pastoral Theology, sang 1912, kag ang Woman Associated to Priestly Zeal sang 1911, subong man sang 1915. Ini nga karisma dapat nga padayunon bangod the works of God are performed para sa mga lalaki kag sa mga babae kag sang tanan nga katawhan sang Dios. Sang Agosto 20, 1914, gin-initiate ni Blessed Father James Alberione ang Pauline family sa Alba, kag ang founding the Pious Society of St. Paul, kag subong man the Institute was born in poverty. Always begin in Bethlehem. The human family is made up of brothers and sisters. Si Mother Tikla Merlo, 21 anyos sadto ang edad, ang the first woman who followed James Alberione. Sa iya nga bulig, nagsugod ang ikaduha nga congregation sang 1915, the Daughter of St. Paul. The family, both masculine and feminine vocation. Sang October 1938, the third congregation was founded, the Sister of Jesus, the Good Shepherd, on Pastorally Sisters, to assist parish priests and their work. Halin sang 1962 to 1965, si Blessed James Alberione was a silent protagonist in Vatican II. The premature death of his first collaborators, Timothy, and at the same time, ang first woman nga nangin kabulig niya, si Tikla Merlo, worry for the Pauline communities, going through difficulties and painful conditions of scoliosis. Ang iya nga balatian, ang iya na batyagan, ang masakit nga scoliosis nga sa diin. Very, very painful. That tormented him day and night. Nagkabuhi siya sa sulod gid lamang sang 87 anyos. Napatay siya sang November 26, 1971. Kag he was comforted by visiting ni Pope Paul VI, ang Santo Papa Sadto, who had never hidden his admiration for Blessed James Alberione. On June 25, 1996, Pope John Paul II signed the decree recognizing the heroism and the heroic virtue of the future blessed, and was beatified by Pope John Paul II on November 27, 2003, and was canonized by him.
Blessed James Alberione was considered one of the most creative apostles of the 28th century. Padayonon naton sa pagpangamuyo, ilabi na gid sa sini nga mga inadlaw, nga sa dili madugay, siya tagaan sang igtalupangod sang simbahan, nga makanonikar siya nga santo, kag padayon nga magabulig sa aton apostolado sa radyo, subong man sa aton communications, sa tanan nga mga pamaagi, agod ini makaabot sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan, kag subong man sa tanan nga patag sang pangabuhi, ilabi na gid sa mga imol. Ang aton mass media, sa aton nga mga libro, upod ang aton nga mga madres, kag subong man ang nagapadayon sining apostolado, ilabi na gid ang aton nga apostolado sa kahanginan. Si Father Francis sa gihapon nagapaalam sa inyo kag nagatamyaw sa inyo sa maayo gid nga pagpamati. May God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imuduga nga pagpakilala sang kabuhi ni Blessed James Alberione. Nagbilin sa aton si Blessed James Alberione sang ligasiya o panublion sa paghatag sang importansya sa pulong sang Dios. Nagpakita ang iya kabuhi kag halimbawa sa iya pinasahi nga kaangtanan sa pulong. His life may be defined as a man of the Word of God. Gintugon niya sa tanan nga katapo sang Pauline family nga puy-an kag ipaambit sa tanan nga katawhan ang maayong balita nga nagadala sang kaluwasan. Suno sa iya nga gamiton naton ang tanan nga paagi para mapalabot sa tanan ang mensahe sang Dios. Ipalabot sa tanan ang iya dako nga kaluoy kag ang mensahe sang kaluwasan. Ginasaulog naton sa sini nga tuig ang ika-50th nga anibersaryo sang iya kamatayon o ang iya pagkatawo sa langit. Si Jesus nga amo ang kamatuuran, ang dalan kag ang kabuhi. Dugang pa nga ginsiling ni Blessed James Alberione nga in everything that we do, prayer must precede. Kung madamo ang aton mga ulubrahon, buot silingon, dugangan man naton ang aton tion sa pagpangamuyo. Kaya ang aton mga hilikuton, magmabungahon, suno sa aton pagpabilin kag pagpakigangot sa pagsunod sa kabubuton sang Dios. Sa aton pagsugod sa panahon sang Adbyento subong nga adlaw, maghatag kita sang tion sa atubangan sang Dios. Pamalandungan naton ang iya pulong. Si Jesus nga aton maayo nga manunudlo ang maggiya sa aton. Prayer through the intercession of Blessed James Alberione. Most Holy Trinity, we thank you for glorifying in your church the priest Blessed James Alberione. May he be for all of us an example of apostolic commitment, and may he intercede for us as we seek to grow in holiness. Increase the ways of spreading the gospel, so that the presence of Jesus Master, way and truth and life, may shine in the world through Mary, the Queen of Apostles. Through the intercession of Blessed James Alberione, grant the graces that we ask for at this time. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Blessed James Alberione, pray for us. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga simana sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa among gihapon nga takna kag istasyon sa aton radyo. Bombo Radio Philippines. Madamong gid nga salamat and have a meaningful Advent journey. Mga abyan, tubtub sa madason nga simana. Kag sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline Paglinawan. Nagapasalamat sa inyo pagpamati.
kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, mission partners, benefactors kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Mahimuman kamo mag-contact sa sining address, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaes, Henares Streets, Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Iloilo City. Or cell phone number 0943-5410771. Kaupod sang aton santo, pangayuon naton ang bendisyon sang aton mahal nga Dios. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga gingikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayon nga pagpamati sa inyong mga kauturan. Nagasugod kita subong sa bag-o nga tuig sa liturhiya. Nagaagda sa aton ang panahon sang Adbyento sa pagbantay sa pagkari sang Ginoo. Ang pagkari, panahon sang pag-aman para sa piyesta sang pagkatawo kag sa pag-abot ni Jesus sa katapusan sang panahon. Ipangamuyo naton nga ini nga panahon sang Adbyento maghatag sa aton sang okasyon sang pagluwas sang Dios sa aton. Let us celebrate the Word. Nagahatag ini sa aton sang kusog kag bag-o nga kabuhi sa matag pagpamati naton sini. Nagahugpong ini sa aton bilang isa ka simbahan, bilang isa ka pamilya nga nagapanglakaton sa pagtuo. Sa imo o Ginoo, ginabayaw ko ang akon kalag. Sa imo ako nagasalig. O Dios ko, hindi pag-itugot nga yagutaon ako sang akon mga kaaway. Ang mga nagalaom sa imo, hindi gid mahuyan. Mga muyo kita nga aton batunon sing makinasing kasingon ang pagkari ni Kristo. O Dios nga makagagahom, palig-una pagid ang amon kabubuton sa paghimo sing maayo, agud nga paabuton namon sing may kalangkag si Kristo. Kag iya kami ipahamtang sa iya tuo sa ginharian sang langit, sa diin sila nagkabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 21, versikulo 25 tubto 28, kag 34 tubto 36. Sa sadto nga tion, may mga tanda nga makita sa adlaw, sa bulan, kag sa mga bituon. Ang tanan nga mga pungsod sa duta magakurog sa kahadlok sa dinaguhob sa mga balod sa dagat. Ang mga tao magakalipong sa kahadlok samtang nagahulat sila sa magaabot sa bugos nga duta. Kay ang mga gahom sang kahawaan pagapatalangon sa ila kinaangdan nga alagyan. Dayon ang anak sang tao magapakita nga nagakari sa mga panganod nga may dako nga gahom kag himaya. Kung ini nga mga butang mahanabo, magtindog kamo kag magbayaw sang inyo mga ulo, kay ang inyo kaluwasan malapit na. Magbantay kamo, kag hindi kamo magpatuyang, magpahubog-hubog, kag magpalibog sa sining kinabuhi. Basi yadtong adlaw magaabot sing hinali, kay yadto nga adlaw magaabot subong sang isa ka siod sa tanan nga mga tao sa bugos nga duta,
magbantay kag magpangamuyo kamo perme, agod nga may kusog kamo kag indi maano kunini nga mga butang mahanabo, kag makatindog kamo sa tubangan sang anak sang tawo. Ginatudlo ni Jesus sa aton subong nga magbantay kita sa lain-lain nga paagi nga si Kristo nagakari sa tunga naton. Dira sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Mga utod, pamatian naton si Father Jerivel Celestial para sa dugang nga reflections. Chaplain siya sang University of St. Lasal, Bacolod City. Maayong adlaw kag welcome sa aton programa, Father Jerivel. Mayong aga mga kuturan, kag mayong aga Sister Ameline. Mga kautod, yari na kita subong sa bago nga kalendaryo sang aton nga simbahan. We are now on the year C or cycle C. Aton sa pamalandungan ang aton nga mga balasahon nga ginakuha naton sa First Advent C. Our first reading today was taken from the book of the prophet Jeremiah, chapter 33, verses 14 to 16. So ang ining reading is obviously taken from the third part of the book. So that is chapter 26 to 35. So ang contents ang aton nga part 3, it contains prophecies of restoration for the Jews and of the northern kingdom in exile and for the Jews in Judah. Kay man sila kabalo kita ini nga time, so gin-exile sila no. So iniya a promise of hope, a promise of restoration. Ang contents ng reading amo ini. The prophet is announcing to these hardened and desperate people a message of hope. Kay man, tialin sila sa exile. Ang balikan nila nga duta, wala na arado. Ilang balikan nga lugar, ginsunog. Ti sinong gistar, mga sapat. Ti wala naman sila balikan, so to say, no? So amo na yung ginahatag subong propesya ni Jeremiah sa ila. A message of hope for everyone. The days are coming when the Lord will fulfill the promise of happiness He made to the house of David. Ano siling niya? An upright shoot or upright branch is about to grow, who will do what is just and upright. Masing katagani nga just shoot, or masing tawag nga technically, shima. With these words, he once again gives courage to the people. So anong matabo dira? So bag-o nga leader, bag-o nga pangulo, bag-o nga Diyos nga mag-establish ang justisya, kag ang kamaturan, kag ang pagpangabuhi nga matarong. So anong effects nila? So number 1, the houses destroyed by war are being built. Secondly, the land is being dug. Third is cattle increases in number. Then the faces of men become, ang sikatan na sirin, hindi nagakulorinot, kundi manayanaya ang mga nawong. Smiles reappear on the lips of women and children. So kanami ka-effects ang muna ang ginapropesya ni Jeremiah. That is our first reading, the promise of hope, the promise of courage, na pag-atubangon sa mga tao. Then our second reading was taken from the letter of St. Paul to the Thessalonians, chapter 3, verses 12 to chapter 4, verse 2. So, ang ining letter was written first by Paul. Tuig 51-52, Anno Domini or Year of the Lord. So, may dua sa kabahin ng ining letter. Part 1 and Part 2. So, ang Part 1, chapter 2, verses 1, then until chapter 3, verse 13. Ang second part, chapter 4, verse 1 until chapter 5, verse 24. So, lain-lain lang content, no? Ang Part 1, yakabugusan, historical, apologetical content. Ang second part, dogmatic moral. Ang reading subong ginkuha sa sa end of part 1 and beginning of part 2. So gin-combine sa end of part 1 and beginning of part 2. Ang contents na makuturan, ang first part sang reading, gahambal si Paul, desire of Paul to return to Thessalonica. Ang una niyang intention. Second, his wish that the Thessalonians may increase in love, so that they may become blameless and holy at the coming of Christ. So, manang iyang first part, desire and wish of Paul. Then second part, exhortation. An exhortation sini? Exhortation to conduct themselves in a way pleasing to God. Sa mo na iyang matahom nga content makuturan. Sa mo na importante, no? To behave accordingly, kung nga paginawi nga nagakabagay sa mata sang Dios, nga mapahamuot nato ng Dios. Then, our gospel today, taken the Gospel of St. Luke, chapter 21, verses 25 to 28, then 34 to 36. So, ang tema, parusiyano or eschatological discourse. So, anong iyang mga elements? Una,
Ang makita gina naton sa beginning sa Ebanghelyo, there will be signs in the sun and moon and stars. Muna yung una yung sign. Kadua, on earth, nations in agony. Third, bewildered by the turmoil of the ocean and its waves. Kaapat, men, masikita na, fainting away with terror and fear at what menaces the world, for the powers of heaven will be shaken. Ito mo nang kakatabo, no? Masikita bla, sun and moon and stars, nagakadagdag. Nations, ilinaway, mga kinagamo, masikita may tidal wave, may mga tanan-tanan, tsunami, may baha, din ang mga tao gilinaway man. Ano yung kalibutan? Di ako wala sang kakatabo sa aton bala. Kisa hindi ato mitsindihan nga abnormal ang aton nga climate, no? Amo na ang part. Pero hindi man nasa literal makutura na. Maintindihan naton ang ining kaungdan. Masiling kita nga, kung amo ining kakatabo, tingnan do ginamo ka-confuse sun, moon, stars, nagatalalang ilang direksyon, kasi kita nagilinaway mga tao, ang effects na confusion. Kabalo kita, in the beginning of the sacred scripture, Genesis chapter 1 verses 1 to 2, ang una ginambal sa Diyos, ordering of chaos, tinga matabo inaluwat, kamanabla no, katura, no? Confusion of the heavenly bodies, distortion of realities, pagginamo, that is confusion in a real sense. Wala na balang Diyos nga nagabalik sa natural ang mga bagay sa ilang mismo nga ginsuguran. Hindi amo na ang mga yakonten mahutoda. So masinga balang ano ining ginambot sila nga confusion nga ini. It is not the world of stars that will turn into chaos, but the world of man and woman. Nga ano siya? Kay tungod sang aton nga sala, tungod sang tatlo ka bagay, amo na nga nagaka-confuse kita, ginamong palibot naton, hindi mataw yung pagginawi naton. Tatlo ka bagay effects na confusion not of the stars, sun, moon. Ano ina siya? Chaos nga nagakatabo between us, kita nga mga tao, man and woman, because of the following: sin, evil, and wickedness. So tatlo ka bagay. Is EW. Sin, evil, and wickedness. Amo ina ang nagapagamo sa aton. Gani, ang second element niya, but the Son of Man will appear with greater power and glory. Kag maano siya? He will draw a new world despite of the chaos. So, message of hope ang second element. May chaos ang unang element, kung second part niya, message of hope, kay ang Son of Man will appear, and out of that chaos, ma-create sang bagong kalibutan. Amo man ang natabo sa Genesis makuturan. Out of chaos, out of disorder, nga siling sa professor namon technically, sa Hebrew, tuhu, hubuhu. Importante gali nga hindi gid matabulot ang chaos, kay man ara ang Dios aton tunga Kaya mo na dapat nga, amo nang concise nga kaungdan sa aton nga ebanghelyo. There will be chaos, but not the chaos of the natural, masigada of the celestial bodies, of the world, external world. Kung yung chaos, tungod sa aton, iya mismo nga sala, evil naton, ang aton pagka-wicked, yet the Son of Man will appear. So, matabo dira, ang message of hope is of victory, nga mismo bisa na magkinatabo, Diyos maghihapon ang madaog. Masika bala nga, ara ka na sa bisa nga matayon, madaog kapag hapon. Tana bala mga movies naton bala, biskan sa una-una, pasaputi, sa uli, madaog man sila gihapon. Biskan na, sila, duguon sila, daog man sila gihapon. Importante, daog. Tiyan mo na sa ato mga pagtuo. Klaro na inaaya, it has been prophesied, it has been promised by God, that He will reign. Wala sa may makaperde, wala sa may makalupig, wala sa may makapanguna sa iya, because He is a God. Nga nag-promise, katanang yung ginaha-promise niya, nagakatabo, gid. Okay, makaturan. So, mga implications sa mo ini. So, in the midst of confusion, ano ba lang himuon naton? In the midst of war. Ano himuon naton sinakaturan? So, ipanglidaw naton, no? Usually, kung ara kita gani sa problema, sa kakapitan, ara sa madulong sitwasyon, halimbawa, no? So, agakakuha sa ang exam. Pagkatapos how many times ka na nagtay, kulaga pong kapasar, di gusto ni mo ay nano ni ginakigang ka na, ginapalayas ka sa inyo panimalay, kayo wala ka magato kakapasar, di mo o ni mo, amo na wala, no? So, may kala ko nga amo ng kakatabo, hindi sila mansindihan, kundi ginapalayas bagid. Di, ay ba ikababayi, nagrubyo ka, doon nagbusong ka, yung bayaan niya ka. Di that is the state of despairness. In the state sa saan dako nga problema? Ikaw, nag-ubra sa gwa, pag-abot ni mo, mga imong asawa, nagbaya si mo. Di na ako matabo sa imo. Okay? Tandaan gini natin makuturan. Mga realities nga dapat at obserbahan. Tanda ba ninyo,
ang kadulom kag ang kasanag lapitay lang ina makuturan. Kung ara ka na sapit sa imo nga kadulodulman, ang posilingon you are close na sa kasanag. Tanablaton nga midnight ara sa dulom da mid. Yet pitik sentas na mano na sa nga day. That is another day na siya. Hindi na matawag nga night man na gihapon. Ti ano gikalawigon ang night bla mautod no? Tanong ginaton in the physical structure mas dako ang kasanag kahabuyan naton. So midnight and midday, midnight kag ang day nga masunod nga adlaw ara na galapitay. So you are close, so that simply give up. Then second, faced by the forces of evil that seem to have the upper hand. Ano muon nimo? So ang muon nimo likawan ang apat ka mga masunod in a negative form obviously no. So acronym is LEFT, left. Do not lose heart. Muna una, letter L. Do not lose heart. Cling to God always. Second, do not escape. Escape, no? Escape. Kis ato nga sa problema, sa mga nagkakatabo sa ato, no ginabuhat nato, mainom kita, mangita kita away, malagyo kita sa ato problema, butaon na to kuglingon sang ubra, tapos yung grabe nga escapism, wala makauturan, tanan kanuna naton, tanan lagawan naton, tanan kagduan naton, para makapalagyo lamang. Escapism is a trap, mga utod. Do not simply get away from that kind of misery. Kasi hindi ang pamalandungan. Kaya kung sagad lang kita palagyo, sila sagad laga sa aton, laga sa problema. Importante makita naton bala ang purpose why we are suffering such kind of reality. So do not escape. Third is F, do not flee. Hindi ka mapalagyo. And lastly, do not turn to fake solutions. We have only one solution, and that is God. Tingani, God is the answer. Pero ang question, what is the question? Tiyan mo na, proklaro ng kuturan, God is the answer. Importante na amo ng premise, not the problem ang premise, but rather, God is the premise. Siya mismo ang pundasyon. So, una ang in the state of confusion, in the state of evil forces, sa mga problema, amo niyang dapat natong imuon. In negative side, una is, do not lose heart, do not escape, do not flee, do not turn to fake solutions. At the positive side, ano ginhambal sa Ebanghelyo naton? So I want to put that in a simple way, no? First is, stay awake. Amo na ginhambal sa Ebanghelyo, stay awake, bugtaw ka. Magmarasmas, wala permi, malarab lang, hindi kaya mapatuyo-tuyo, hindi mismo nga paluya-luya, arang ara ka, gabaga-baga ka sa paigugma sang Diyos. Ilabi na sa pangamuyo sa iyong mga utod, mismo sa iyong mga prayer life. Stay awake, ngunay mo mo. Ikadua, attune yourself to God. Kaya man kung ara ka lang na inline sa binubod sang Diyos, nagatudlo ka sa punteriya pakagdo sa Diyos, ka ang mga direksyon pakagdo sa iya, wala gid sang problema nga di malikawan. Wala gid sang tanan nga mga kabugas ang realidad nga kisa kasi may hands up na ka, basta ara ka sa Diyos, wala gid problema mga utod. And lastly, pray constantly. Prayer. So amo na, stay awake, attune yourself to God, and pray. So duwa ang aton nga implication, no? In a positive and negative side. In a negative side, left. In the positive side, tasling naton, Again, left, lose heart, escape, flee, turn to fake solutions. So do not follow that kind of pattern. At the other side, stay awake, attune, and pray. May God bless us all as we begin the liturgical calendar of the Church. Kagang Diyos, magapahamuot sang masingan magbindisyon sa aton mga buluhaton sa sini nga semana. Madamo nga salamat, Father Jerivel, sang imo mga pamalandong. Subong man sa mga implikasyon nga imo man ginpaambit. Mga utod, kabay pa nga ang pulong sang Dios maghatag sa aton sang kusog, nga ipangabuhi nato ng aton pagtuo. Sa liwat, salamat gid, Father Jerivel, sa imong sharing. Tubtob sa madason nga Domingo, and God bless. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan,
kag kun paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot, nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot, nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa amay kag sa anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Mga utod, magpangamuyo kag magsalig kita sa Dios. Kabay pa ang aton pagsaulog sang 500 katuig sang Kristyanismo. Sa aton pungsod, maghanda sa aton tagipusoon. Sa pagpili kung ano ang husto, maayo, kag makapalipay sa aton Ginoo. Subong man ang Year of Saint Joseph. Magpadalom sa aton pagtuo kag relasyon sa aton Ginoo. We are blessed, blessed 100-fold, the cross of Jesus Christ in our ancient shores. Is now 500 years cherished here to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Esta fe es bendición también nuestra misión. A todos los que sufren traemos salvación. A todo el mundo compartir su compasión. A toda la humanidad llamamos a la conversión. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong buligid. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Caluxo, Tanan nga Pilipinhon, santos ug bulahan. dadangat ko sa Diyos ang among pasalamat. Lakip among panaan nga magmatinud-anon. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong buligid. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500 years of graces, we are given to give. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500 years of graces, we are given to Migs, sinong botohon nyo? Siyempre, ang manggaranon para maasik-asikan magkita sa tion sa eleksyon. Ay, luyag kuya, ang cute. Tisoy, para komisosyalan sa ibang nga lugar, hindi makahuluya kung mag-represent siya sa aton banwa. Kinahanglan gidyang maisog para bla ang tanan ko rugaw. Ikaw, Ikaw, sino ang kandidato mo?
Ang tampad kaghanda magserbisyo sa banwa. Hindi ang kaugalingon ng ambisyon ang ginauna. Bangod, amo inang matuod-tuod nga public servant. Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alangan. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Sin is multiplied very easily throughout the night in every part of the world. Thousands of great machines operating at astonishing speeds produce millions and millions of copies of magazines, newspapers, and tabloids. Each evening, crowds of moviegoers watch motion pictures, violent and pornographic. For practically the entire day, radio and television are on the air with programs, good and bad. And to top it all, more young people frequent in internet cafes. Who is to say what percentage of what they read, watch, and hear is good, and what percentage instead is dangerous? Be a modern apostle and communicate the good news using the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Ernaes, Henares Streets, 6000, Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Or cell phone number 0943-541-0771. We are the church and we are young. That's why within we know it can be done. Madamo gid nga salamat mga kauturan sa inyo pagpakigupod sa aton programa karon. Balunon man naton ang pahanumdum sang aton pulong kag mga balasahon. Pamalandungan kag puy-an ang labing importante nga ginatudlo sang aton pagtuo. Puy-an naton ang aton pagtuo. Hasta sa madason nga Domingo sa ikaduha nga Domingo sang Adbiento. Kabay nga ang bendisyon sa aton mahal nga Dios magpabilin sa aton karon kag sa gihapon. Sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaes, Henares Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ini nga programa, inadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 56 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 4 sang aga.
Sinaga Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Western Visayas, kung sa din man nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong palatuntunan ng Bombo Report sa first edition. Subo nga agasang Domingo, ang inyong makaupo si Bombo France Andrew Burgos. Mag-op na kita tub-tub-tak na alas sa isang sininga aga. Kakita man ng pag-opdan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagid kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Makita ninyo dira ang live feed nga ginadulong namon sa inyo. Kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita, just click like and share para malabot ang atong makuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Nobyembre 28, tuig 2021. Kagliton kita sa itong mga pangulong dinalaan sa mga balita lokal. Update sa alleged abduction. Suspect nga nag-abduct sa minor de edad nga babae. Ginapatian nga ginlampusan bangod sa pagpangimon. Kag sa dugang pinatong mga balita sa COVID-19 update. Syudad sa Bacolod, nakalikom sa ambiente ka mga kaso. Negros Occidental, may arasang bien 5. Kaga sa dugang paginatong nga balita sa lokal, duha ka mga round trip ang lauman sa maabot nga bulan sa Disyembre suno sa Fastcraft operators. Okay, because subong no aton maning mahibaluan nga ang pagbiyahe subong ti do medyo ano pa anay no, ginastudyuhan pa sang Fastcraft operators kung kamusta ang mga pasahero, kung ang numero sang pasahero nga magatabok padulong sa Iloilo kag magabalik man diri mismo sa syudad sa Bacolod. Kay because subong nga may mga pagbag-o na subong sa aton nga mga travel restrictions. Subot ito medyo halog-halog na kita. So bali ang sabahin sa mga Fastcraft operators dako nang tsansa nung nga makadugang-dugang sa mga numero sa mga sang biyahe sa madason nga bulan. No, so timayo man nga balita para sa aton nga mga kauturan nga gusto magatabok, no, kung magapauli man sa bahin sang Iloilo. No, so sa bulan sang Disyembre titimprano pa ini nga pamaskwa para sa inyo. No, kag syempre para sa aton man tanan kay because nga ang travel restrictions medyo naghalog-halog na. Kag sa dugang paginatong nga balita sa nasyonal, kinamatarong sa Pilipinas sa Ayungin Shoal, magapabili na suno sa palasyo. O kung sa Malacanang pati wala ni namo niya ginaabandonar ang Ayungin Shoal. Tayo naman yung buot silingon sine. Pila na di kabes nga ang pungsod China ang nagapakita sa ilan nga pagkadominante. Kita nga mga Pilipino kung isipon naton, kung tanawon ni naton, aton niya sakop ni sang aton niya jurisdiction. Di subong ang soberanya sang Pilipinas subong do wala na lang niya ginatagaan sang importansya. Di pila na ni kabes, no? Sa exclusive economic zone sang Pilipinas naton ang i-easy ni naton, no? Kung tanawon naton sakop pa ni naton. So ti ang Malacanang subong, no? Ti may mga pahayag man suno man mismo sa Department of National Defense nga ang sitwasyon subong dito sa Ayungin Shoal malinong na kuno. Malinong. Tiway lang takabalo kung ano nadrang nagakatabo ang pamangkot ara tada adlaw-adlaw haw. Ti ang mga barko dira sa mga Chinese dira ara lang nagyapon nagabantay. Ti kung ikaw da magpalupad kung maglabay da mga eroplano nga halin diri sa aton ginaradyuhan kaya. Ti ano nang buot silingon sang pagradyo sina. Ginaradyohan kamo nga ari na kamo sa Chinese territory. Sa dugang natong mga balita sa balita nasyonal, Pilipinas, todo bantay sa bagong strain sang COVID-19 naging kilala nga Omicron. Tisubong ang Pilipinas may mga travel bans, no, especially sa mga kapungsuran, no, nga sa bahin sang South Africa. No, sila ni ang ginamonitor man subong sang pilaman ka mga kapungsuran nga base may mga biyahero nga gikan didto kag posible nga magapositive sa nasilini nga super variant nga muni ang Omicron. No, ang Omicron daan ti ginakuha ning daan ng mga virus variant, no, sa mga Greek letters bala. Kung nadumduman nyo tong alpha variant, beta variant, delta variant,
Gamma variant, everything tanan nga variant. No, basta nga ara mismo sa sulod sang Greek letters. Darada nila ginakuha. Subong kung saan pa ika-15 ni siyang Greek letters. So which means ika-15 na ini nga variant. No? Omicron variant. So ginatawag ini siyang super variant. Kaya mo ni subong ang ginakangawaan man sang kadamaan, no? Especially sa pila ka mga kapungsuran, luwas sa pungsod sa luwas ng pungsod Pilipinas, nagapa-impose o kung nag-impose sa travel bans. Kag sa dugang pinato nga mga balita, litong kita sa balita internasyonal. Pagtuhaw sang Omicron o kung super variant sang COVID-19, ginakawaan o kung ginakangawaan sang mga kapungsuran. Mismo pagkatapos ang World Health Organization nga ginhingadlan ini, o kilala ini siya nga super variant kay because sa November 26 nadiskobrehan ini no sang isa ka mga virologist no nga from isa ka viral lab no nga may bag-o naman nga variant no o kung mas kilala ini siya sa B11529 variant nga na-detect ini sa South Africa. O, sa sur nga bahin sang Africa naman, may pila naman ka mga kapungsuran nga mga kaingod sang South Africa ang nag-close man sa mga borders not only dito sa South Africa but also diri man sa Pilipinas, no? Nagahalong man kita kay base kita ang malutsan kag ang pila ka mga kapungsuran especially sa bahin sang kontinente sang Europe. O may mga pungsod subong sa Europe nga under lockdowns man. Because nga ano man sila no, naga-suprer naman sila sa pila naman ka surge. Kung saan pa bala ika-4 na nga surge sa Europe. Subong nagabantay sila todo bantay sila subong because sa pagpanghangkat sang nasiling ning panibag-o nga variant. Amoy na mga mainit kag mga nagapaunang mga balita kag posible nga mga magaluntad samtang nagapangalagad ang Bombo Reports first edition. Time check, 3 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang aga mga kabombo. Before kita anay magpadulong sa aton nga pag-diskusyon subong nga aga. No, actually damo kita diskusyonan subong aga no kay because nga kahapon to kadamo isa nagkalatabo nga mga insidente kahapon no. So before kita magpadulong dira ari anay para sa inyo subong nga aga sang Domingo no. Ti dapat refreshing dapat ang aton subong nga aga kay paagi sa siniman nga maayong balita para sa inyo, no? Ang nagasigi nga programa o kung nga promo sa Bombo Radio, amo ni ang 1-2 Panalo Part 20 promo sa mga kauturan dira naton, no? Nga wala pa binakaybalo dira, no? Kag gusto man magpasakop, subong dire sa aton sa Bombo Radio, no? Sa dason nga semana, week 5 na kita. Kadasig lang, no? So, ang aton nga grand draw daan sa December 25. December 25, Pasko na, no? So base isa sa inyo ang maswerte nga magabutan kag mabaton, no? O kung mapremyohan sang 1 million pesos. Way labot sa 1 million pesos mga kabombo. So diri sa aton sa Bombo Radio Bacolod kag sa Star FM Bacolod, miari kami diri adlaw madiri nagapanghatag sang premyo, no? Kasiyahan. No, miari kami diri nga ginahatagaan sang 15 ka mga winners. 3 ka mga daily winners no sa isa ka adlaw, 3 kami maghatag sang premyo. Pila ang premyo? 1,150 pesos. Ang 1,150 pesos sa subong ni nga sitwasyon, especially kita sa pandemic, mabudlay niya pangitaon. Especially kung ikaw wala sang trabaho, dira, no? Kung nagapangita pala sang trabaho, syempre 1,150 pesos. Do ka iwat na pangitaon subong, no? Ang 1,150 pesos, paano mo ini makuha? No? Mahulog ka lang sa mga entries, no? Tiare dire, may mga instructions dire, no? Sa puti nga sobre, no? Kuha ka mo sa puti nyo nga sobre, isulat ang masunod nga mga impormasyon. Una, imo nga pangalan, kag address, pirma, dayon ang contact number, kag ang proof of purchase, tapos ang week number, kung subong ka magulog, week number 5 na kita subong, no? Title sang promo, 1-2 Panalo Part 20 promo, kag ang ngalan sa Bombo Radio Station o
o kon Star FM station. For example, dire ka mahulog sa Bombo Radio Bacolod. Sulatan mo Bombo Radio Bacolod o kon mahulog ka sa Star FM Bacolod, no? Isulat mo ina kung sa diin ka mahulog nga istasyon. Especially no sa mga kauturan dira naton subong nung gusto mag-intra. So amo na no, sulatan yung inyong pangalan ang puti nga sobre, sulatan niyo sa pangalan nyo, subutangan yung address, permahan, contact number ang pinaka-importante, ang proof of purchase. For example, ipanglawagon na natong karon ng mga produkto no, o kung natong mga proof of purchase, ang week number no para manginvalid ang imo ni nga entry, title sang promo kag ang pangalan sang istasyon nga imo pagahulugan sang imo nga mga entries. So kung maghulog ka, dako ang chance mo nga ikaw ang magdaog from Monday to Friday. So ang inyong nga mga pagkahulugan sang entries na may mga designated drop boxes kami nga ginapamutang. Dire no, na may-ari man dire mismo sa istasyon sa Bombo Radio Bacolod kag mismo sa Star FM. Kag especially sa inyo nga mga sa malapit da no sa inyo nga mga areas. Kag may mga designated areas kami sa mga drop boxes kundi ni namo ginapamutang. Ang pinakasimple lang ginada ninyo nga pag-obrahon, mamati kamo sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kay dira nyo na mahibaluan kay ginapanglawag na dira no ang mga designated drop box centers. Bantayan nyo na. Kag para sa aton nga mga proof of purchase, no? Ang mga proof of purchase nato na na-mentionar ko to kaina, sa mga nagawonder pa kung ano na ding isulod sa puti nga sobre, amuni ang una. Siyempre, ang Silver Swan Sukang Puti Sarap Asim. Silver Swan Wow Sarap All-in-One Seasoning, siguradong wow! Ang isa ka empty stand-up pouch o kung label sang Silver Swan Vinegar plus 1 empty sachet sang Silver Swan Wow Sarap 8 grams o kung 4 grams equivalent na ini sa isa ka entry. Kag isa pa nga proof of purchase amo ang Orocan. Sa Orocan maayos ang buhay mo. Proof of purchase ini isa ka sticker o kung coupon nga may napagkit sang tanan nga Bombo Radio promo titles. Kag dugang pagid Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Ang proof of purchase ini isa ka empty sachet sang Rexona Dio Lotion. Sabisan ano lang nga variant. Kag isa ka empty regular sang Rexona o kung Junior Roll-On. Sabisan ano man nga variant. Kag dugang pagid sa aton nga mga amay dira no nga hindi do mahiligon mag-priming dakong gabi pero hindi na madula ang mga simple nga mga reminders. Drink moderately. No, ting ato ning nga produkto amo ni ang Alfonso Brandy. Gets ang lasang hanap mo. Ang isa ka bottle cap o kuntansan sa bisan ano nga size ang light, platinum, zero o kon solera. Kag para sa atong mga regional sponsors, our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Ang proof of purchase ini isa ka coupon for every 100 pesos purchase sang jewelry, watches o kung relo o kung bisan ano lang nga pawned item. Kag sa dugang pagay nato nga regional sponsor sa Muang Panyawan, said Panyawan basta Panyawan na manunggal. Ang proof of purchase ini isa ka empty blister pad o kung banig sa Panyawan Luyang Dilaw plus Mangosteen plus Makabuhay Food Supplement Capsule o kung Panyawan Banaba o kung Garlic plus Makabuhay Food Supplement Capsule. Maghulog na kamo. Dito paghulog nyo, madraw kami, tapos may 15 ka mga maswerte nga mga tagdaog adlaw-adlaw. Imagine mo, 3 ka winners isa ka adlaw, no? Tingin nyo ni nga mabaton, all in all, from Monday to Friday, may 15 winners, no? Daily winners sina. Sa isa ka adlaw, may 3 ka mga winner. So, ang kada isa nga winner, makabaton ni isang 500 pesos nga cash, kag 650 pesos nga balor sa nga gift pack. Grabe no. Kag sa maabot nga grand draw sa December 25, adlaw na sang Sabado. Merry Christmas ni para sa inyo tanan mga mga joiners. Di ko maswertihan kadaya karon di may mga basi ikaw pa lang niya ang magabutan sa may 4 ini ka mga winner sa 50,000 per regional winner for grand draw sa December 25.
from Luzon, NCR, Visayas, kag Mindanao. Kag ang mga guaranteed prices sa 24 key areas, so kung 24 key cities nga may estasyon sa Bombo Radio kag Star FM, ang first price diri ang makadaog sang 15,000 pesos. Ang second prize makadaog sang 10,000 pesos. Kag ang third prize makadaog sang 5,000 pesos. Kag ang ika-74th nga Bombo Milyonaryo may baluan ta sa adlaw sang Paskwa, no, nga makabaton sang 1 million pesos cash. So gabi subong, no, tay paspasay na pag-ubras ang entry kag baghulog na sa mga drop box centers nga ginalawag diri sa estasyon sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kay base pa lang ikaw na ang maswerte nga milyonaryo. So di na magpahinay-hinay, paspasay na kag maghulog na. Time check, 11 minutos na nakaligan sa taknang alas 5 sang aga. This time, ato na nikwaw ng mga balita nga natipon sa patrol kag checkero man nato ng sitwasyon sa syudad sa Bacolod sa subong adlaw sang Domingo, Nobyembre 28. Subong aga, no, kamusta ho naton kay do ano gid subong, no? Do maayo gid ang aton nga tiyempo subong adlaw sang Domingo. So dapat subuti mangin positibo kita sa subong adlaw. Kaya first day of the week, dugay-dugay magabulag na kita sa bulan sang Nobyembre. 2 days left na lang, no? Antes na kita magsulod o kung 3 days left na lang nabilin. Antes kita magsulod sa bulan sang Disyembre. Sa Miyerkules nga adlaw, December 1 na. Ang iba ni excited na ini kay sa palaabuton nga mga inadlaw, no? May ginahulat ni nga grasya. O kada manin sa ato, no? Excited na ini magsulod sa bulan sang Disyembre. Kay basta Disyembre kuno damo gini ako no sang blessing. Enjoy na lang na, no? Enjoy ta na, no, sa bulan sa Disyembre na damo daan basta holiday season do kadamo gid na sang mga maayo nga mga kinatabo bla, no? Mga events bla, no, sa aton nga kabuhi, no? Basta magsulod ang bulan sa Disyembre ang tanan ang barangisi, no, hasta sa talinga. Sige, no, checkero nato na patrol ko po si Bombo Carla may defensor. Kagang sitwasyon sang Bacolod kag pila pagid ka mga reports man nga nabalhag sa pila ka mga police stations sa diri sa Negros kag sa syudad sang Bacolod. This time ari sa pinakalinya sa Bombo Carla may defensor. Bombo Carla, good morning. Please come in. Yes, Bombo Andrew, live kita diri subong, no, sa San Sebastian Cathedral. Bombo Andrew, kag makita diri naton nga no medyo akong busy na ato sini nga mga kauturan diri, no, Bombo Andrew, sa pakagto pakari kag subong Bombo Andrew nagaka-experience kita sa nga pag-ulan-ulan sa subong nga kaagahon, Bombo Andrew. So may yes, nagaulan sa subong Bombo Andrew, tiyan mga napanugyan natin sa aton sini nga mga kauturan nga magdalagid sang panaming sa ila sini nga kaugalingon, Bombo Andrew, no, para at least hindi sila maka-experience man sa hilanat dahil subong, no, hindi magituod madamol pero panigurado mabasa gini nga sang ini nga pag-ulan-ulan sa subong nga kaagahon, Bombo Andrew. Yung sakto gid na, no. So di ang sitwasyon na Bombo Carla, way pa da nakapabukas dira ang mga mga kiosk da. Yes, sakto gid, Bombo Andrew, sa subong nga mga tinion sirado pa ang mga nagabaligya diri sa may tubag sang San Sebastian Cathedral, Bombo Andrew, ti magulo adlaw ti maga-open na ini sila, no, kati madamo gid sang nagapadulong diri kung mag-adlawon na, no, ti Domingo pa nga daan nga adlaw sa subong ti madamo gid ini yes, especially subong mo nga panimpo Bombo Carla ang aton nga mga kauturan dito do ka do kabugat gini ibangon. Amogit sakto gid Bombo Andrew, no, do ka na may painiya sang itulog, no, kaya matulutugnaw sa subong nga Bombo Andrew, di tulot-taliti pa sakto gid, no, nami gito di barikutot mo ni nga mga
tinion no kuno mo ni nga mga panyempo ang Bombo Andrew. Sakto gid na no. So at least subong dira sa imo ano da no? Pro ang mga nagabaligya abing ka Bombo Carla. So far do ano naman ang biyahe sang jeep dira no? Do kadamo naman nagalabay nga mga papasahero no. Kagang masabi mo da bala nga mga kilala mo da mga nagabaligya abing ka. So okay mo da on Domingo. Magid sakto gina Bombo Andrew no. So ari na diri sila to busy na inislayan no sa pagluto sa ila sininga bingka. Bombo Andrew kay ti panigurado antes magsugod ang isa kon matapos ang isa madamo na niya sang mapalapit sa ila nga mga customer nga para magpakal sang bingka Bombo Andrew. No bingka no nabi gini pero tay may gid man subong ning kagahon namin na siya Bombo Carla pare sa kape. Sakto gid na Bombo Andrew. Bago bakit bala nga bingka dira no subong to wala pa da sila no. So susubong nga mga tinion timera naman ini sila nga naluto gino diri na sila nagamix kag nagaluto sang ila sininga bingka Bombo Andrew. So far may nagabakal naman diri sa mga nagabaligya sang bingka Bombo Andrew. Well at least bala no toti hindi man ikadakuan balang ilang nga mga mabinta bala Bombo Carla. But at least makabalik na sila bala sa pagbaligya no kay because nga ato ning restrictions diri sa Bacolod alert level kita. Medyo mahalog-halog naman kita no. So ang iban kalabanan sa ato no tindo naka hatag naman isang kasanag kag kalipay man sila bing Balatyagon. Kay because nga ano na sila no hindi na sila bala mabudlayan sa pagbaligya o kon sa pagbalik dira sa pagbaligya sang ilani nga mga baligya Bombo Carla. No kay siyang nagligad to do ano gid do kaiwat gid sa Maklanay. Subong tayang number sa mga tao nga makagwa sulod sa mga lugar bala sa aton especially dira sa sentro sa Bacolod no do kadamo na subong no biskan sa muning oras ti ko na dumdumamot sa una Bombo Carla sa muning oras iwat-iwat gini tao no. Yes sakto gid Bombo Andrew no sa year 2020 no. Ati mga year 2020 miyara naman sang Chosco diri no may mga tents naman diri nga may nagabaligya Bombo Andrew pero batyagan gid naton ang kalinong niya Bombo Andrew no. So sa subong ti okay na kay ti makabawi-bawi naman na aton sini nga mga kauturan diri nga nagabaligya kada Domingo diri sa may atubang sang San Sebastian Cathedral Bombo Andrew. May kilala ta diyo nga bugat ko no magbangon subong ilabi na gid kung way kwarta Bombo Carla. Magid sakto gid na Bombo Andrew pero kinahanglan gid Bombo Andrew no kay ti karon na aton sini nga paggagamito no kung hindi kita baka-baka Bombo Andrew. Correct, sakto gid na no. So isama ni sa mga maayo nga ehemplo mga kauturan dira nato Bombo Carla especially sa mga kagahaw mabla nagabugtaw. Kangay man bla simo aga pagabugtaw ti syempre ting grasya aga ulan gid bla dayon. Magid sakto gid na Bombo Andrew to kinahanglan gid nato nino nga maghatag gid sa nga impormasyon sa aton sini nga mga kauturan man Bombo Andrew aga pa kay mas nami akong early bird ikaw catches the worms Bombo Andrew. Na. Sige no so ano ning mga mainit nga mga impormasyon Bombo Carla? Yes Bombo Andrew bangod nga ako na sinapol no ang tanan nga mga law enforcement no sa diri sa Negros Occidental Bombo Andrew ang Army, ang Coast Guard, ang PNP Bombo Andrew kag ang katapo sang COMELEC. So ang ila sini nga pag sinapol so ako na Joint Peace and Security Coordinating Committee ini sila with regard sa extortion kag nga wala gina-encourage ang mga politician nga maghatag sa mga NPA sa mga kwarta Bombo Andrew to subong nga daan na mahalapit na lang gid no ang eleksyon Bombo Andrew. So maayara naman nga kabatian natin sa iban nga lugar nga existing ang extortion Bombo Andrew o kon ang pagbayad sa mga politician sa mga NPA Bombo Andrew. So amo ni ang ginistoryahan sa committee no o kon sa mga Coast Guard sa mga kapulisan kag Army Bombo Andrew nga gapangabay ini sila sa mga politician nga hindi maghatag sa mga NPA Bombo Andrew. Sa subong nga daan makita na nila ang pwersa sa NPA sa subong Bombo Andrew do nagalaylo no amo na subong ang ila sini nga pagkakita sa sitwasyon ko ng mga impormasyon nga nakuha nga nagalaylo na sa subong ang
CPP and PA Bombo Andrew, pero wala ini sila gakampante no nga nag-laylo ang katapos ng NPA. So sige sa gihapon ng ila sini nga pag-monitor sa area kag pagbantay sa area kung sa di ng ila sini nga nasakupan Bombo Andrew, especially ang mga areas nga yara bala sa mga nabukid nga parte sa nga Negros Occidental Bombo Andrew no. So amo na ang ila sini nga istoryahan. So nakita man nila ako ng may information ini sila nga nabaton no medyo nag-problemado ang ila sini nga ordinansa o kung ang ila sini nga organisasyon Bombo Andrew. So wala gid sa gihapon no ang paghatag sa advice sa kada units including na ang mga kapulisan Bombo Andrew nga hindi gid maguntat kag mangina vigilante ini nga ma-maintain ang personal akon ang ma-maintain ang peaceful no sa nga area sang ila sini nga nasakupan Bombo Andrew kag subong nga mga tinion nga daan di malapit na election. So kag isa pa Bombo Andrew ang extortion do exist gid sa mga farmers no. So amo pa na ang ila sini nga o kung gina-monitor kag ginabantayan gid kay ang mga biktima diri mga businessman, mga politician, mga farmers Bombo Andrew, mga kauturan naton nga naga-star sa mga nabukid nga bahin sa nga Negros Occidental Bombo Andrew kag nagapangabay gid ini sa tanan no nga hindi gid maghatag sa kung ano dira para sa mga PPNPA Bombo Andrew. Sakto gid ni na Bombo Carla no kay subong bala. Because National Task Force to End Local Conflict and ang LCAC. Siyempre Bombo Carla, because exist pang LCAC. So far may mga pila ka mga barangays diri nga makasiling naton bing nga bulig gining LCAC, especially sa mga barangays nga infested sa nasiling ni nga nga mga rebelde bala. No kay ang LCAC subong mo Carla tido may mga subong ang LCAC tido ginatingwaan man subong binga do hindi man siya dapat ipag-i-abolish no. Kaya ang LCAC subong dako man ang impact sa LCAC kung tanaw naton because sa sini nga mga proyekto man may mga pila ka mga barangays na ang nakabenepisyo sa LCAC no kag nagbalik na bila mismo ang peace and order Bombo Carla sa ilaning nga mga lugar because of this LCAC kag mismo ang Philippine Army because of LCAC man also may nakagihos na maayos sa ilaning nga mga operations no kag nakabulig kag maka-surveillance bala Bombo Carla sa mga individual dira nga ginaligar nga membro o kon naga-intra sa vlog Bombo Carla. Yes, sakto gina Bombo Andrew no. So amo na ang ila sini nga workout ng ining LCAC ni Bombo Andrew kay ginainggan nyo gid ang aton sini nga makautura o kun mga MPA nga magbalik na sa gobyerno Bombo Andrew. So amo gini ang ila sini nga gina-workout ng LCAC kay ang ining workout kani makahatag ini sa nga livelihood no sa mga NPA nga magabalik na sa gobyerno Bombo Andrew. Amo gina no. So, sakto gina Bombo Carla, no? Tiamo ni siya nga National Task Force to End Local Conflict and Communist Bombo Carla. So, tiamo ning LCAC subong. Well, at because ang sini nga mga pagsinapol man sa pilani ka mga law enforcement, syempre ang PNP, Coast Guard and Philippine Army, sila ni dapat gid man tuod na maghugpong mo, no? Mag-join forces bala Bombo Carla. Kaya para man sa kalinong sang tanan, no? Kaya kung hindi man nato nya pagtagaan importansya ang peace and order, damo lang giniguro Bombo Carla, pero may lang giniguro kinagamo guro sa may mga rural areas, no? Pag mismo naman sa aton sa may urban area no, kung hindi pa kita magtudubantay, diba siguro way ta man ginapangayo, basi ang way ta na expectar bla ba si golpeada lang nga magluntad diri ang kinagamo diri sa aton. Bombo Carla? Yes. Magid sakto gid Bombo Andrew no. So mas maayo na lang gid nga maging vigilante kita maging ready kita ya Bombo Andrew. So likawan na lang gid nato nang maghatag sang mga kwarta nga sa NPA o kon kwarta sa NPA Bombo Andrew no. So mas maayo nga maglikaw na lang kita dira kag halungan gid nato ng ating silitag sa tagsa ka mga pamilya Bombo Andrew. So amo manino ang amo ini ang pagsinapol no sa mga law enforcement unit diri sa aton Bombo Andrew diri sa Negros Occidental. Yes, correct. Itsakto na Bombo Carla kay nga ang inibla nga mga butang kay tungod nga naghilapit ng eleksyon. No?
Ang ginahimo na sang iban nga mga politiko, gahatag na sila mo Carla sa mga NPAs. Okay, may mga areas dere nga dumidyo bala mabudlay sudlon. Okay, syempre kung hindi ka na magbigay sa ila, syempre may mga threat ina. So isa ina sa yabi man para makasulod sila sa mga liblib na gito sa mga far-flung areas para malabot sa pagpangampanya nila. So dapat may man ang ginahimo sa Philippine Army, kabis mo sa Philippine National Police, nga bantayan ang seguridad, no? Dapat hindi gini pagpatuman kay nga kung sigihon mo ni nga ano bla mo Carla, hungit sang kwarta, masalig na lang na. Sakto gid Bombo Andrew, no? Ti kung providean man nga providean tanan i-provide mo, ti masalig na lang gid Bombo Andrew. So mas maayo man nga magbalik na lang ini sila sa gobyerno. At least ang gobyerno may ihatag sa ila kag may pang-adlaw pa ini sila Bombo Andrew kay may livelihood ni ginahatag ang kunin sila nga LGU. Ginahatagan sila sa livelihood Bombo Andrew ti parehas sa mga eskalante. Meron sang ginhatag nga traktura no sa mga farmers. So ini dako na ini nga bulig para sa ila Bombo Andrew para at least no ang ila sini nga mga produkto mapasanyog nila Bombo Andrew. Okay. Yes, Bombo Andrew, sa pamatian nato napahayagi kan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sana sa mga ginistoryahan man namon during sa JPACC naman Joint Peace and Security Coordinating Committee. Nag-invite naman ang COMELEC sa Friday. So isa na sa naging agenda naman na with regards to sa sa mga extortion as much as possible. Wala na mo gin-encourage ng mga politicians na maghatag rin sa mga NPA. Wala naman sila sa pwersa na sila subong dire. Nagbaba naman ang suporta sa ila kag medyo problemadong organization nila based na sa mga inputs amon, based sa ila sa mga kaupod sa may mga itong problems. Medyo dako ang problema nila sa internal organization nila and so isa ni sa mga mga factors na sigihin na ang ilang organization. So, most of the time, vigilant gyapon advice ko sa atong mga units on the ground, including sa police, to be vigilant dahil hindi man sila maguntat dayon, amo na continuous ang atong tropa, vigilant natin na ma-maintain ang peacefulness and security sa area diri sa Negros. Sir, kaya gina-monitor man sir kung mayara magit sir pang-export pagit sir sa area sir? Ongoing ang amon efforts together with the local police, continue amon monitoring, especially diri sa extortion sa LPA. Wala natin amon yung mga time, milling season, tapos outset election sa mga time nga makita nilang opportunity na maka-extort sila doon sa planters, small, medium, big, mga negosyante, and sa mga candidates. Pero kasi kami nga open na naman ang legal cluster sa LCAC. Kapag may later on, pag may nabaton kami nga report and mapudo makagather to case build up, we will be filing yung case against sa mga naghatag, especially nga na-declare naman yung terrorist organization ng CPK. So, ako na, hindi kita maghatag. Kung ara man ang mga extortion, ipabot mo sa amon, i-evaluate namon, and mabalaan man namon na kung ibadara, mga bugos man siguro. Kung may ara man mga legitimate, mabalaan namon, and we will be undertaking appropriate action kaya hindi na dayon ang ilang mga extortion activities. Ang mga seeking elected posts sa local nato, as much as possible, hindi kita maghatag, hindi kita mag-give in. Dito sa extortion buhato nila, wala nato na pag naghatag kita, partly na-encourage ko natin yung terrorist organization
So ako, yung pangabay namon na hindi kita makatag. Ara kami mag-provide kami sa security. We will go after there sa mga extortionists, especially membros ng CPP. Bombo Carla. Sa Bombando, amo to ang pahayag gikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte regarding sa pagpangabay sa mga politisyan kay sa tanan nga hindi gid maghatag sang kwarta kagano pa sa mga CPP NPA kamo niyang cause sa extortion, Bombo Andrew. Sakto gid no. Sige, Bombo Carla. Yes, sa Bombando, so may raman sang ginpatigayon nga by bust operation ang Police Station 7 sa Purok Araw, Barangay Vista Alegre, Bombo Andrew. So ang suspetsado diri kilala kay Juan Frejas kay residente man sa nasambit nga lugar, Bombo Andrew. So ang nako sa iyang paginakop, isa ka heat-seal transparent association suspected shabu, 4 heat-seal transparent association suspected shabu, 3 ka 1,000 peso bill, Bombo Andrew, isa ka color black leather nga pouch, Bombo Andrew. So sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, so may-ari na ini siya previous case, Bombo Andrew, kag na priso na ini siya sa Maya Police Station 2, kag nakagwa ini siya pamaagi sa plea bargaining o kung naka-avail ini siya sa plea bargaining, Bombo Andrew. So Bombo Andrew, pamatian nato na payag gikan kay Police Captain Elmer Bonilla. Kapulisan naton diri sa Police Station number 7 naganda kita sa bypass operation dira sa may Purok Araw. Kung sa din tigayon nato na dakpan kining suspitsado nga nagabaligya sa illegal nga droga. Nasambitan naton nga lugar no. Sang gi-check nato ni siya kag ginusisa, convicted man ni siya gali dati, napailan siya kaso sa area man sa Police Station number 2. Ganun lang kay 6 years to kuno ang iyang serving priso sa DGMP. Sang nangabin siya sang plea bargaining, nakagawa ni siya Pumbugre. So amo na siya ang previous case niya. So ini atong nga biktima subo, atong suspitsado subong ari sa Police Station number 7 for prior filing sang kaso sa lunes. Na-recuperan natin siya sang 4 ka gagmay nga sa shake kay isa ka bulto nga kuan nga shabu hanggang state value na niya sa mga warnings, mga 50 mil sa feeling niya mga siguro mga 2 pa lang katuig siya kay siguro sisa natin siya. Isa gali man ni ka drug personality ang iyang bayaw nakop dati dira man sa area ng Police Station number 2. Si Basdak bala kay iloy sini kuno iyang ulo asawa. Siya dali di mo iya para sa dancer. Dali dira sa area sang Police Station number 2 ni siya isga puli. Sang ginrodocate ni sila diri na sila sa may araw na transfer niya. Actually, mga binula na niya siya gani sa aton nga listahan. Gali kami mga priority na kita nga ginakang operate man. So, siling simana lang na natin kaya din paluapon kuan ba na? Sige sa gyapon baligya. Na-notice natin nga sige siya na muna yung lunsar natin ang bypass operation. May bata ni siya. Live-in niya lang mani ang kuan, ang babae. Hindi man siya kasado. Baliti, considering kuan niya no, yung SLI niya siya sa street level individual kay prior sila nadakpan siya. So, kailanan natin siya sa violation sa Republic Act 965, Section 5, 11, Article 2 niya siya. Kalunis na siya natin kailan sa kaso. Ipreparan natin ni subong ang mga dokumento para ma-forward niya yung mga na-recover natin sa crime laboratory para ma-check kung may contained man bala sa methamphetamine hydrochloride. Hindi na-recover natin nga shabu. So after which, first hours man din, ma-file na natin ang kaso. Bombo Carla. Bombo Andrew. So, amo to ang payag ikan kay Police Captain Elmer Bonilla regarding sa gipatigayon ng bypass operation sa Police Station 7 sa Barangay Vista Alegre, Bombo Andrew. Insakto ginabombo Carla no kay because sang sini nga mga lapnagon mami nga pagbaligya sang droga. May ban gyapon nga mga individual nga wala sang kadudlaan, no? Wala gid gyapon sang nakapaminsar kung ano ni balang epekto sang nasiling ni nga pagbaligya o kung paggamit sa sining nga illegal nga droga
So, Bombo Carla, in speaking of shabu, no? Kung in speaking of Yes. methamphetamine hydrochloride, kung sa iban pa, 4 months cocaine siya mo. In related sa sining report manimo, ti kahapon may nabiktima, no? Nga isa ka minor de edad nga wala ka namo ni Bombo Carla, wala ini sa nga ni hay ni hoy ni wala ni animo, no? Yes. Nabiktima sang isa ni ka ginapatihan nga user. O ti kaysa naman mismo sa pagsaysay sang sining nga suspect, no? Sugpunan ni nato ng kahapon ni nga natabo. So no mismo sa pagsaysay sang sining nga suspitsado, isa ini siya kay user Bombo Carla. Titanong nga bala kung anong resulta sa paggamit mo sang illegal nga shabu, no? Te ano ning update subong Bombo Carla? Ano ning aton subong update ng kamusta ang bata? Subong so far do may wala pa man ni update gid, no? Kung ano gid man. Okay, so far do na sa latest naton nga data Bombo Carla do ang bata subong do conscious man to kahapon. Bombo Carla, no? So ti amo na subong. Ti ang ato ning Yes, Bombo. Yes, Bombo Carla. Bombo Andrew, so far wala pa kita subong ginto sa nga status gid sa nga bata, pero kagahapon paggahalin nato dito mga 6 p.m. sa may regional hospital Bombo Andrew, kaya ti ato to dito ang iya sini nga amay Bombo Andrew. So far wala pa man gid sa nga updated gid nga status, pero sa iyang amay conscious ang bata. So pag kagahapon gid ilisan to siya, kung niya makita man naton tong iya sini nga bayo na daw nagisigid Bombo Andrew. Ti pag-abot naton dito kagahapon sa may area gid kung sa diin nakita ng bata, pag-abot naton ti ginasakay na ini siya ginhingagaw siya dala no sa regional hospital. Kiti gabato ini siya Bombo Andrew, no? So no man sa aton sini nga na-interview, no? Nga lalaki nga nagapanghagpas dito sa may pihak nga lote. No? Kaya pamangkutan ini siya kami nagapangita gid sa bata Bombo Andrew. So siya ang nagasamtang gintawgan sa ambulance. Siya ang nagakuyab sa bata. Kaya ginakuyaban niya. Bangod nga ang langaw nagakagto sa pila sa bata sa ulo. Makita gito nga do medyo dako gid ang pila sa bata sa ulo Bombo Andrew, kag makita nga ang mata sini do may pilas man Bombo Andrew, do may lagob bala kag iya sini nga baba do may pilas man. So pagkakita siya do nagahapa ini siya dito sa may sulod sang isa ka lote sa may barangay Takuling Bombo Andrew, sa may City Heights subdivision, no? So grabe gid kagahapon, perti man ka fighter kanami makakay fighter ini nga bata Bombo Andrew. Po siguro ginbilin ini siya dito mga kaagahon, no? Kung basing gabi ini siya ginbilin dito sa nga suspetsado Bombo Andrew. Pero still, no, alas 4 sang hapon, I think na amo to kagahapon ng mga alas 4 dito na nakita ang bata kag hingagaw ini siya dala sa hospital Bombo Andrew. So imagine, no, wala pa kita latest pero ginalantaw nga ako nga gin-check yarman kung gintandog ini nga bata. Pero gina-deny sang suspetsado nga gintandog niya ang bata Bombo Andrew. Pero ano pa ba yung imo sini nga panumdumon gid mo? Agin dala niya. Ano ang purpose niya nga agin dala niya ini nga 9 years old nga bata Bombo Andrew? Okay, sige Bombo Carla. Bantayan ta ini, no? Kaya ang status ng bata kahapon tido okay pa man siya. No, do conscious pa man siya, tido naga-interact pa man siya every time nga do istoryahon siya, no? Sige, Bombo Carla, madam, magiging salamat. Yes, Bombo Andrew, sige ka diri sa San Sebastian Cathedral. Ini si Bombo Carla, may para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent for all, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Matamo nga salamat kay Bombo Carla, may defensor live sa patrol. Matapos nga gidulong sa ato ng pilani ka mga reports nga nabalag sa pila ka mga police stations. Kag mga insidente nga nagluntad rin man sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. So, kahapon no, dugin puhag naman ang syudad sa Bacolod. Sang isa ni kaginapatigan nga ginaligar, abduction. O, isang biyernes pa lang yung sang gabi o kung sang hapon. Nadula na ining isa ka minor de edad nga babayi. Tapos, do nagkabalakang himata, nagpost sa social media, kay may isa ka persona nga nagdala ini sa iya. Ang ginapakilala ini kay Sherwin Trava. Tiso naman mismo sa pagsaysay isang suspitsado sa pagpamati lang naton sa ini nga istorya. Nangamuyo pa siya ako, no? Ay, umakon mo na, no?
gingamit siya pa yung ngalan sang Diyos. Oh, kay because kuno paano ini nagluntad kay tungod ngang iyang nubya. Oh. Nakita niyo kuno nagsulod sa isa ka lodging house. Oh, subong tido mas kilala na subong sa court. Tamo di court sa aton, no? Lain nga mga court ya, no? Ti mayarang mga court, basketball court, tennis court, no? Ang dayang mga court tampang na daya. Nga muna nga court tampang sang kalayo na dayang ila. Nakita itong nubyaya na nagsulod sa court, tapos dalayan niyang bata sunod siyang aligasyon. Pagkakita nga nagsulod ang iyang nubya sa court, naglain ang iyang matsyag, nagdulom ang iyang panulukan. Because sa pagkitain sa pinsar sa sining nga persona, ginpaukpan niya ang 9 anyos nga wala sang animo. Wala kabalo sang problema sa sining panulay ni. Ano pa man ibig dapat itawag sa iya? Kung tanawon nato, no? Pagsaysaya kapon pag nagkumbinser pa siya ang pastorya. Si pastor pag nagkumbinser siya, may lang kaya raman ng pastor para i-explikaran sa, para ipahangop siya kung ano ang iyang ginhimo. Nagupod siya sa pastor. Nag-surrender sa bago PNP. Ang bago PNP nag-communicate man sa Bacolod Police Station 6, para madulong, para matransport ang nasilining nga suspitsado padulong sa Police Station 6. Kaya ang City Heights kundi ini nasapuan ng minor de edad nga gintilala lang naton kay Nini, sako pa ni sa Police Station 6, no, sa may City Heights, Barangay Takuling. So ara gineda mismo lapit sa Station 6, no, sa ulunhan lang ni siguro sang Bacolod City College. Dragi na mismo nga area. Suno man mismo sa aligasyon sa siningang suspitsado, wala na sang iban pa kundi ang pagpangimon ko, no? May iban mga nagagawa nga may impormasyon, ang iningang suspect dumahiligon sa bata. So naman mismo sa pagsaysay sa kamay sang sininga bata, no, sang sininga minor de edad, dumahiligon siya kuno yung maghusay-husay sa mga buhok sa bata nga babae. Kung sa English pa balat, may mga kung saan pa dito may mga masakit kaya imo. Ang butsilingo na basi ano ka, pedophile ka. Pedophiliac kumbaga. Ang imo yung sexual intimacy ara sa mga bata. Kundo kadamo ginasang cases subong, no, not only diri sa Pilipinas, but also in some other countries. Kita diri sa Pilipinas, may pila ka mga cases when comes sa cyber sex bala, no? Nga usual ginagamit mga kabataan, no? Mga minor de edad. Ang pinakabata nga violate ang iya nga kinamatarong is 2 months old. Sa 2 months old, wala na iya espiritu. Grabe, no? Amo na subong ang nagakatabo sa aton, no, kung pamitanawon tablang komunidad naton. Kung ano kahigko, kung ano ka toxic ang komunidad. Because ang sininga mga illegal nga droga. Ako man sa sininga suspitsado, no, nga sang una hasta subong, hindi lang sang una, hasta subong nagagamit sa kuno. Hamakon mo na ya. Because nakita mo nubya mo nga nagsulod sa court, pinaukpan mong 9 anyos, pinukpok mo sa bato, ang bata nga 9 anyos, sining suno man mismo sa pagsaysay sang iloy, nga mapisan ni tani. Because sa kapigadohon, ang bata yang babayi ni, no? Nagbulig man sa iloy, pangita man sa kwarta para maigasto man sa sulod sang balay. Ang iloy daan, amo lang ng trabaho, nagapamulad lang gid sa ugahan sa Barangay Banago. Ikaw ya, wala ka na sang ibang kundi personal mo na lang gid ginapaminsar mo. Si tuduhan mo diya kayop-yop sang droga, hasta ngang utok mo na nagkala bagtek na da, no, nagkala kaging na dang utok mo sang suyop sang sininga droga. Ang 9 anyos nga babae ang imo yang agin perwisyo. Mo pa ni kapigado subong ting bata to kahapon to suno sa mga information ti do critical tong bata because nga pila sa ulo ti kadako gid, no?
Makitaan man naton sa mga laragway nga gina-flash dira naton sa aton nga Facebook Live. Kung ano ang resulta kaga nga namtangan sang bata. Ang bata ni kung gaan na ni Chansa, masanag pa rin buwas damlag mo. 9 years old. Di bata, masiling man bala nato ng bata, maisog man bala. Kag ginapaminsar man guro nga batuan ko ni. Hindi ko dapat mapatay. Kay sarangan ko ni. Kay mabulig pa ko sa ginikanan ko. Edad ko 9 anyos pa lang. Giya pamangkot man sa adrin lang ko blasta. Di lang kikuto bang edad ko. Di makitaan man nato ng bata nagatingwa nga makasurvive. Ikaw mismo nga pila ka na? Pila na ni sa? May 30 na ni sa guro. To! Why ka na imo ya buwas damlag? Ang bata nga buwas damlag nga masanag pa. Imo ya nga ginguba. So lato taning medical bulletin sa sininga bata no kung gintando gid man sa sininga suspect. No nga ni si Sherwin Traba nga ini. Biskan sino maguro tanawon mo mangkoton mo nga mga viewers naton sa Facebook no. Kung sino ni bilang maapin sa iya. 100% guro wala. Isorbe mo bilang mangkoton mo no. Tanaw lang itsura do wala sang paginulsol. Nan. Because amo ni ang resulta sang illegal nga droga. Ano pa man bing aton nga itudlo de? Garinto ang ulo ng tao because sa sining nga mga substances, sa sining nga mga hilo nga mga chemical, nga gasulod sa utok mo, nga ginapang dunot siya mga brain cells mo da, mga neurons mo da, ginapang tunaw sa sining chemical sa sining illegal nga droga. Way ka nakabalo kung ano yung mga obrahon, no? Basta kung ano na yung magsulod sa pinsar mo, obrahon mo. Gabing resulta ng drugs. May mga long-term and short-term effect ini. So, amuning long-term effect, ara ka sa prisuhan. Let's hope nga bata, no? Kaya kung isipon naton, kamo nga mga ginikanan, may mga kabataan man kamo. Siyempre, hindi naman nami para sa inyo. Nung amuning mamtangan sa bata, sa amuning edad. Ang rason niya pa ginagday ang bata nga updi ko, mabakal ta pandisal, bakal ta tinapay, tiwaay man niya sa bata, maupod naman lang niya bata. No? Maupod na niya bata kay siyempre, gusto mo. Alangan mang mangayo man sa iloy, kay iloy siyempre nagapangita man sa kinawala nila. Diba siguro ng bata na ngayon to na ay mga ko bakal lang tinapay. Ngam day pasensya day kay way ko ani kwarta. Di ko ani kahatag sa imo. Di estilo sa siningang suspect, ginagday ang bata dahil update ko na yung mabakal ta tinapay. O ti bata, hindi man niya magpangduwa, kay maupod man lang na iya. No? Tapos dinalaya kong dindiin. Hasta nga nagpakalabot na to siya sa kudin itong buo sang bakulod. Kaya nakita itong iya yung nubya. No? O iti akabalong ano itong trabaho sa iya yung nubya. Ti pagkakita itong sumulod sa court, ang bata ang pinulpog ya. Para sa imo bla kung itsaktong imo pensar, kung itsaktong imo nga panimuot. Hindi mo na pagimuon, no? Kung wala ni nagatagring ang utok mo, wala ni nagabagrong drang ang bagangan sa utok mo. Hindi mo na pagubrahon. Maminsar ka nanay mo, no? Pensaron mo na isang pila ka beses. It's better nga 100 times or 1,000 times mo na nga paminsaron nga kung himuon ko ni. Ano yan na matabo sa ako? Ano yan na matabo sa sininga bata? Why na siguro ka paminsar? Kaya nagdulom ang iya guro nga panulukan kaya ang iyang utok. So, hindi ta na iya ma-deny. Kaya mismo sa mga naguguluwa nga mga impormasyon, naguguluwa nga mga investigasyon, isagi ni siya ka user. Kag isa pa kilala sang amay. Wala lang tayo kabalo kung ano yung ginaobra nila nga duwa. Kung ano yung negosyo, kung ano yung business na sine. Tinga permida sa. Diba siguro kapagita man sang kinawala nila para gasto man sa sulod sang panimalay. Pero ang kay traba niya
walang takabalo kung ano niya yung mga whereabouts sini. Subong ara, no? Ano kadanay? Painit kadanay sa sulod sa Police Station 6. Kay ang bata, subong nagabato man para makasurvive, no? Makabalik mismo sa normal yung bimbing pagpangabuhi. No, let's hope ang bata, no? Ano biyan news ni? Naging kilala na ito kay Nini ang makasurvive subong. Time check, kasumitay 1 minuto sa nakaligat sa taknang alas 5 sang aga mga kabombo. Do ginakulapos kita sa tiyempo kag bantayan naman nato ng duga pagiging mga updates no sa pila ka mga balita no diri sa aton sa Bombo Radio Bacolod. Ininyo ang kurmahan si Bombo France Andrew Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Yari ang mga drop boxes nga mahimo ninyo